Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Benitez ga sa Taya Puentevilla nag-file sa ilang mga Certificate of Candidacy sa Bacolod City kaupod ang 12 ka mga konsehal para sa Asenso Bacolod nga slate. Samtang nagpatag naman si Mayor Albi Benitez kung nga nag-switch sa posisyon sa kay Congressman Greg Gasataya. May report si Nico Delfin. Halin sa misa sa San Sebastian Cathedral, nagtipon ang katapos ang Asenso Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez kag sunod nga ginpakilala ang full slate sang Asenso Bacolod. Sa tubang sa mga supporters, ginpathag ni Mayor Albi Benitez kung nga nagdesisyon siya nga mag-switch position kay incumbent Congressman Greg Gasataya kag magapapili sa congressional race. There's no discussion with anyone. This decision was made by me. And only me. And of course that decision is not a decision that I made because of though nagwa lang nga ni Concrete. It's also looking at what he has done, what the people feel, what the consensus of our supporters, and it became the most logical choice. Upod sa mga Team Asenso, mga incumbent councilors nga sanday Councilor Thady Saison, Israel Salanga, Al Victor Espino, M. Ang, Celia Flor, Pau C, Vladimir Gonzalez kag Jason Villarosa. Mangin kaupod Manila sa grupo mga Anay City Councilors nga sanday Barangay Singkang Airport Punong Barangay, Cesar Distrito, Homer Baez, Bobby Rojas kag Attorney Dindo Ramos. Matapos dululungan nga makafile sa ilang Certificate of Candidacy, ginklaro ni Benitez nga wala sa mga sugilanon nga natabo antes pa man ginpili niya si Gasataya para sa mayoralty elections kag si incumbent councilor Claudio Puentevilla nga magapapili sa pagka-vice alcalde sang syudad. We have a difference of opinion who to trust. I think that's what I said earlier. So I'll leave it at that. Dugang ni Benitez, may arasang separado nga pananawan sa tunga nila ni Abang Lingkod Party List Representative Steven Paduano bahin sa pagpili sa mga kandidato sa lineup sang Team Asenso. Si incumbent Vice Mayor Alcide Familiaran ang napili nga suportahan ni Paduano sa mayoralty elections. Let us work hand in hand to unite everyone and try to set aside all those mga intriga na hindi makabulig sa atong kung magmasakita. Kasi I know we still have a lot of things to do for Bacolod. Upod sa mga nagapapili konsehal, nagpasalamat si Congressman Gasataya sa pagsalig sang alkalde kag nagpasalig nga padayunon ang mga nasugdan nga programa sa bahin sang ikayong lawas na lakip na diri ang backchip, housing projects, kay iban pa nga infrastructure projects nga napunduhan paagi sa loan agreement. Gindugang sang kongresista nga nahangpanyang tuyo ni Mayor Albi nga mahugpong ang mga lideres amo nga nagapati siya nga hindi na nagakaangay nga magpadayon ang hinabuyanay sang malain nga istorya ilabi na sa tion sang kampanya. Nico Delfin para sa DJcast Negros.